Sa number 6, mangingisda ginpatay sang iya nga tiyo. Kaso nga murder ang gipasaka sa tiyo nga nagpatay si Hinablos paagi sa pagbuno sa sitio Kalangkang, Barangay 4 sa Sipalay City, mga launa sang hapon sang Lunes, Agosto 3. Nagwa sa investigasyon nga nagapungko sa pump boat kag nagapanyaga ang biktima nga si alias Mary Jo, 44 anyos, upod ang tatlo ka mga persona sang gulpi lang ini ginbuno sa tiyan sang suspect nga si alias Roger, 52 anyos. Nagkadalaga ng biktima apang ginlaot pagid siya sang suspect kag ginbuno sa makaduha ka beses sa likod kag tiyan. Rason sang iya kamatayon. Ginalantaw sang kapulisan ang daan nga hiligu't-anon bilang motibo sa insidente. Nadakpan ang suspect kag siya karon ang detained sa custodial facility sang Sipalay PNP.